Power nap ini, nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa manyananalo ng Daily Prizes. Ako si Alma Di Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To all Star Nation and to Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakarigad sa takna alas 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Dadaw sa Miyerkules, Disyembre 22, tuwing 2021. Kagkaroon sa ito nga mga Pangulong dinalan sa top story of the day. Presidente Rodrigo Duterte nagdeklarar sang state of calamity sa mga lugar nga ginigo sang Bagyo Odette. Samtang sa mga nagapangulo nga balita lokal, Governor Bong Lacson nagpaguna sa executive order nga nagadeklarar sa state of calamity sa Negros Occidental bangod sa halit sang Bagyo. Presidente Duterte nagpasalig nga magatipon sang 10 billion pesos ang bulig sa mga biktima sang Bagyong Odette. Vice President Leni Robredo nagdulong man sa relief goods sa Southern Negros Occidental. DTI nagamonitor sa presyo sang generator sets apang aminado nga hindi inisakop sang ila ahensya. Mga residente sang Manila naghatag naman sang food packs sa mga survivors sang Bagyo Odette. Samtang sa nagapangulo nga balita national, Presidente Rodrigo Duterte nagmando sang pag-release sang pondo sang Office of the President para sa mga lugar nga napektuhan sang Bagyo. Probinsya sang Bohol wala gyapon sang supply sang kuryente sa Christmas Day. Power restoration sa Cebu madugayan pa sunod sa power distributor. Sa mga nagapangulo nga balita international, Estados Unidos nagbakal sang 500 million rapid test kits bangod sa pagsaka sang kaso sang Omicron variant. Sa balita sa negosyo, Malacanang ginhingyo nga magdeklarar sang price free sa mga lugar nga ginhalitan sang Bagyong Odette. Balita sa inampang Filipino skier nga si Asa Miller magapadulong sa 2022 Beijing Winter Olympics. Sa balita sa entertainment, John Lloyd Cruz nagalaw nga makahatag sang paglaw ang bago niya nga show sa holiday season. Kag sa balitang espesyal, labing una nga text message sa bilog nga kalibutan, ang greetings sang Merry Christmas
igabaliga sa auction. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos lang nakaligad sa takna na si Zaga. Ang amo ng pag-abi-abi sa inyo din mga bahin sa siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa linis on sang inyo mga radyo kag sumuman sa mga nagapamati kag nagatana worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sa mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno, Cuello. Sa ito na nga top story of the day. Nagdeklarar sa Presidente Rodrigo Duterte sa state of calamity sa mga rehiyon nga ginwaswasan ni Bagyong Odette sa nakaligad nga simbana. Sa nga Talk to the People, gipag ni Duterte nga mga lugar ang ginalakipan sa Region 4B, 6, 7, 8, 10 kag 13. So sa Chief Executive, ang deklarasyon ng mga padasigman sa relief kag rehabilitation efforts sa calamity-stricken areas. Atis pa man sa deklarasyon sa Presidente, ginpatawag ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ago direkomendar sa Presidente ang deklarasyon sa state of calamity sa mga rehiyon nga ginwaswasan sa Typhoon Odette sa Visayas kag Mindanao. Gipag ni Salceda nga sa idalam sa National Disaster Risk Reduction Act or Republic Act 10121 nga ang NDRRMC ang rekomendar sa declaration sa state of calamity sa Presidente. Ang deklarasyon na maka-activate sa pagsulundan nga kaangay sang price controls, reprogramming sa pondo sa pag-repair sang infrastructure kag pagpanugot sa no interest loans sang government financial institutions. Gipagba ni Salceda nga kapin sa 6.5 billion pesos ang available fund balances na gikan sa NDRRM fund kag sa contingent funds sang Presidente. Santo sa pinakauling nga reports, sulod kay Presidente Rodrigo Duterte, magabalik siya sa mga lugar nga naapektado sang bagyo subong nga adlaw. Kung mapalimutan, I have decided to declare a state of calamity. So, I will sign it now. Yasan yung papel. There are many regions in the country were battered by Typhoon Odette in the past days. The National Disaster Risk and Reduction Management Council. Ito ang hindi ko talaga kaya that's why kahapon, mga ano na lang nila, itong opisina na ito, the NDRRMC, even sa abbreviated, for little mahaba pa rin, came out with a resolution recommending that the state of calamity be declared over the affected areas, and this would include Region 4B, 6, 7, 8, 10, and 13. Yun pinirma ko. The declaration of the state of calamity will hasten the rescue and relief and rehabilitation efforts of the government and the private sector, including saan galing tulong, be it outside or tayo-tayo lang. At this will also be an effective mechanism to control the prices of goods and commodities in the areas. Let us listen to the report and updates of USIC, Rick. Si Presidente Rodrigo Duterte. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 8 minutos lang nakaligad sa takna kasi sa aga. Padaan kita sa paghatag na sa mga detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpagwa sa Executive Order number 21-59 Series of 2021 si Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga nagdeklarar sang state of calamity sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental bago sa Super Typhoon Odette. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kahapon, nagpasar sila sa resolusyon na ginhinyo sang gobernador nga nagapaidalam sa probinsya sa state of calamity matapos kapin 6.2 billion pesos nga hari tagaginbilin sang Typhoon Odette sa bilog nga Negros Occidental. Sunod kay Ferrer, sarang na magamit sa mga local government units ang pondo para sa calamity fund. Sunod rin, sa pagsugod sang pandemic, may nagamit na nga bahin sang calamity fund kagang nabili na mo ang ubuson sa katapusan sang tuig agud suportahan ng mga calamity areas. Nagapanawagan man ang busy gobernador sa mga may ikasarang nga magbulig nga
Gipilhang ng gid sa mga biktima sa Southern Negros ang pagkaon, tubig kag kuryente. Gindugang man sini nga tanan nga bulig nga mahatag sa ila gina welcome kag ginabaton. Ginakalipay man sini nga nagapalabot sa nga bulig ang mga local government units sa Northern kag Central Negros para sa mga napektuhan sa Southern Negros. Nagapangamuyo man ini nga magapadayon ng bulig nga nagaabot para sa mga biktima sang typhoon. Odetta. Pasar kami resolution as per requesting by forwarded by the governor that we declared those hospital in the of calamity. Ang total na nadamay sa bilog ng probinsya dala is nakakor sa building at about the state 6.2 billion. Si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Nag-pledge sa Presidente Rodrigo Duterte nga magatipon sang 10 billion pesos agud ibulig sa mga biktima sang Typhoon Odette suno sa palasyo. Inisanto sa pahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles isa ka adlaw matapos nga nagbisita si Presidente Duterte sa mga biktima sang Typhoon Odette sa Cabangcalan City, Negros Occidental. Suno kay Nograles, ang Presidente ang ginatagan sang situation briefing ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson matapos nga ang Presidente ang naghatag sang guidance ay nagpanaog sang pila ka mga direktiba sa national agency sa gunya mahatagan sang pagtamod ang immediate concerns ng local government sang Negros Occidental kag Negros Oriental. Una na nga ginpahayag ni Duterte nga wala na sang nabilin nga kwartang gobyerno bangod sa COVID-19 pandemic. Suno kay Nograles, nagapadayon ng Department of Social Welfare and Development kon DSWD sa pagpanghatag sang food packs ug tubig kasubong man ang assistance para sa mga pamilya nga nagkalaguba ang mga balay samtang Department of Human Settlements and Urban Development kag ang National Housing Authority ang magahatag sang housing assistance sa mga biktima nga ang mga balayang partially kag totally damaged. Nagpadulong si Vice President Leni Robredo sa syudad sang Cabangcalan kag Himamaylan kahapon agud magpalabot sang bulig sa mga nahalita ni Typhoon Odette. Alauna sang hapon nagabot sa Cabangcalan City si Robredo kag kaupod sini si Chris Aquino kag iya fiancé nga si former DILG Secretary Atty. Mel Sarmiento. May gipahigayon nga gamay nga seremonya sa syudad kag nagapanagtag sila sang relief goods. Humalin sa Cabangcalan nagpadulong sila sa Himamaylan kay nagpanagtag sa grocery goods sa kapin 200 ka mga pumuluyo. Suno kay Robredo, personal nga kwarta ni Aquino ang ginbakal nga grocery goods kag may mga artista man nga nagpledge sang suporta. Sa speech sang Vice Presidente sa Himamaylan, gipagsiling nga siyang personal na nga nagkadto agad nga ipabatyag nga hindi niya sila pagpabayan samtang sila ang nagabangon. Sunod diri, una na nga nagkadto ang iya team sa Southern Negros sang Domingo kag may nabili naman nga team sini kun magbalik na siya sa Manila agad nga may baluan pagid kung ano ang ilang mga kinahanglan. Gipayag naman sini nga sa tion sang kalamidad, ilaanay ginapahigad ang political differences kag ginambada ng iyang mga supporters nga hindi anay magkampanya. Ako po talagang personal na pumunta ako dito para iparamdam sa kanila na hindi sila papabayaan. Nakaisa nila, hindi lang ako, pero yung sambayanan, habang sila ay bumabangon muli at aangat muli. Alam kong mahirap yung kanilang pinagdadaanan ngayon, pero yung assurance po ng aking pagpunta na hindi natin sila papabayaan. Si Vice President Leni Robredo. Samtang gindugok naman sa mga tao si Chris Aquino kag madamo ang nagpa-picture sa iya sa speech sang aktres. Ginpasalamatan sining suporta sa mga pumuluyo bangod hindi sini maagaw ang mga kabuhi kundi di bangod sa pagsalig sa mga ini sa ila pamilya. Nagpabutyag man ini sa suporta kay Robredo kay nagapati nga mahimo sini sa maayo ang iya nga trabaho. I would not have what I have and my children would not have the lives they have kung hindi dahil sa suporta ng mga tao. And that's why, para kay Vicky Lenny ako. Because sabi to ng mom ko kung ang babae, matatag at marunong, yung buong pamilya, mabubuhay. Ang actress host nga si Chris Aquino. Ginabanta sang alkalde sa Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental nga nagadangat sa bilyon ang kabugusan nga kahalitan nga gintugas ang bagyong Odette sa ilang Banwa. Suno kay Mayor Ernesto Estrao, isa pa lang ka mobile network ang may signal sa ilang Banwa, apang masamay pa ini nga nagadula-dula. Apisar nga hindi maayo ang sitwasyon sang Banwa sang Hinubaan, ginapasalamatan na lang sang alkalde nga wala sang napatay kag missing sa ilang Banwa. Ginabanta ni Mayor Estrao nga magadangat sa bilyon kung sumahon ang nangin kahalitan sang bagyo sa infrastruktura, agrikultura, kasapatan, kasubong man sa sektor sang pagpanagat. Sun sa alkalde sang Hinubaan. Akon ang Hinubaan ang halos coastal area sa mga barangay kung sa diin gikan sa 13 ka mga barangay na pulo diri ang yara sa coastal line kaya ang nagapanguna nga palangabuhian amo ang pagpanagat. Dugang pa ni Estrao nga ang mga barangay sa coastal area sang Lunsay ginbaha. Ginakasubo man sini nga madamo sa nagkalaguba nga mga sakayan pandagat sa mga manugpangisda,
Apang sunod sa alkalde, ang propiedad kag ang kwartang sarang lang nga makita, kag maayon na lang ang mga iniyong madula sang sa kabuhi. Ginapaka-maayo man sang alkalde nga temprano sa mga ini ginpreparahan ang bagyo, kung sa diin ng mga barangay officials ang nagpangita ng daan sang magamit nga evacuation centers. Dugang pa sini nga presahan naman ang ginpatigay nila nga preemptive evacuations sa mga delikado nga lugar nga nagtugas ang 0 cases ang missing kag patay. Apang ginakasubo sang alkalde nga madamo sa mga napatay nga mga kasapatan. Sa karon 150 million pesos pa lang ang balor sang damages sa infrastruktura gikan sa government-owned property ang na-report sa banwa nga ginalakipan sang dalan, taytay, health centers, hospital, municipal building, covered court, kag iban pa. Apang wala pa diri nalakip ang mga pribado, ilabi na ang 15,000 ka mga pamalay. Dahil sa amon, grabe man baha. Kami kitiribi ang sentro sa 6th district, mansik preparahan na lang, ang ginapasalmatan kitang mahal nga Diyos nga sa din kapiyak sang mga kabudlayan kag bagyo nakabot sa aton, wala sang casualty, wala sang kabuhi nga nadula. Pasalamatan naman ng provincial government, bisan ginagmay lang, kasi mabasagan man sang pumuluyo nga ang national government, provincial government, kag ang local government sinuban, arat nakabulig, tumaw lang sa makaya. Ang kabayan sa pagpahayag ni Hinubaan Mayor Ernesto Estrao. Padayon ng monitoring sa Department of Trade and Industry na tuwing sa pagzakas ng presyo sa mga generator set. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nufable, ang generator set ang hindi makabig ng isa ka basic necessity sa isa ka tawo. So kay Nufable, problema sang tawo sa karon ang kakulang sa supply sang kuryente, gani nagsaka man ang presyo sang genset. Apang sulod kay Nufable, hindi sila makadali-dali monitor sa presyo sa mga nagabaligya, pagod hindi na sakop sang ila departamento. Santos sa ginbando ni DTI Secretary Ramon Lopez sa ila nga magahimo sang tikang kag baghatag sang letter sa mga manugbaligya agod nga bisan paano magdubo ang presyo sini. Dugang pa ni Nufable sa mga nagbaligya sa mga generator nga ila sa karon nga ginahingalitan nga makapasaka sang presyo agod nga makaginansya ang mga ini. So pa kay Nufable, hindi o kon iya sang naobserbaran ang kakulang sang kandila, tubig, plywood kag mantika sa karon nga madamo man ang nagakinahanglan nga mga pumuluyo. Nagpanawagan man si Nufable sa mga negosyante nga magbaligya lamang sa nagakaigo nga ganansya sa karon nga mayar sang kalamidad nga ginaatubang. Ang genset is hindi naton coverage nga basic and prime commodity, no? So wala na siya naton usually ina-include sa aton general nga monitoring sang BNPC. Ang sa DTI nga ginamonitor ang mga ang ginahambal naton ang mga basic manufactured products such as mga sardinas, including candles and the water, no? Si DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nufable. Bisan pa nagapahayag ang Central Negros Electric Cooperativo ko ng Sineco nga si 85% na ang mga na-restore nga power supply. Aminado si Bacolod City Vice Mayor Elcid Familiaran nga nagapabilin gihapon ng kamatuoran nga madamo pa sang wala gihapon sang tubig nga mainom kag masami pa nga low voltage ang kuryente. Dugang pa ni Familiaran nga madamo pa gihapon sang kahoy nga wala pa makuha sa dalanon. Sunod sa Vice Alcalde nga ginauna sang City Engineering Office kag City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDR mo ang mga kahoy nga nagabalabag sa mga mayor nga dalanon agod niya ang mga ini malabayan kag kasunod na lang ang mga secondary roads bangod sini madamog gihapon na nagapabilin nga wala pa sang suga. Samtang nag-abiso man si Familiaran ilamin na sa mga dalagko nga barangay nga nagadangat sa 50 million pesos ang lokal nga pondo nga magbakal na sang chainsaw agod nga makabulig sa city government sa kaangay nga mga emerhensya. Pahayag sang Vice Alcalde nga nagakapuno man ang hotel sa syudad bangod didto nagatinira ang mga nagakinahanglan sang kuryente. Kaangay na lang sa mga estudyante nga may nagahilapit na nga exam. Samtang sa piyak nga sang pagmahal sang generator sets, aminado man si Familiaran nga bisan ng mga pagkaon ang nagmahal man. Gani bangod sa prize free sa pagpaidalon sa state of calamity sa syudad, mahimo naman nga machekyar sa Department of Trade and Industry o kung DTI kung sobra na ang presyo sang iban nga negosyo. We are expecting tomorrow mapasar ang sanggunian sang resolution na i-declare naton ang Bacolod City under the state of calamity. Kung makuha naton ang request ni Mayor. Although nga ang report sang Sineco, ari na kita sa 85% sang restoration of power, damo-damo gyapon wala water, drinking water. Damo-damo sa mga gaka-trip off.
Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Vice Mayor Elcid Familyaran. 18 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Nagsugod na baligya ang mga firecracker vendors sa firecracker zone sa likod ng Pope John Paul II Tower sang Lunes. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Executive Assistant to the Mayor Ernie Pineda, 62 ka mga manugbaligya nakakompleto kag nahatagan sang permit nagikan sa Regional Office sa Philippine National Police santo sa rekomendasyon sa Bureau of Fire Protection kag Bacolod City Police Office. Sulod diri, tubtub lamang sa Disyembre 31 sarang nga makabaligya mga ini sa firecrackers kag pyrotechnic devices. Nagpanumduman ini nga sa likod lamang sa Pope John Paul II Tower, ginapahadugutan ang mga ini nga magbaligya kag ginadubilian na sa baskin diin nga lugar sa Bacolod. Sulusaya, pagadakpon ang mga vendors kay badakpan nga nagalapas diri kabaga pangatubang sang konsekwensya. Nagsugod na sila baligya after ato na nila ang ila retailer permit, no? Halin sa RC Music. Dito na kabaligya ang dito tanan kabilog, no? Sa bilog ng mga vendor. Dito sa likod ng Pope John Paul Tower. Sa area sa likod ng Pope John Paul Tower nga mo naging allow nga lugar sa ato duha ka agency. Sa Executive Assistant to the Mayor, Ernie Pineda. Kag sa ato ng katapusan nga balita lokal, nasapwan na lang nga patay ang isa ka barangay tanod sa katubuhan sa sitio Mambato, Barangay Tuoy, Siyudad sang Himamaylan. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Corporal Joe Marie Dionisio, investigador sa Himamaylan City Police Station, ginkilala ang biktima nga si Carmelito Castro, 51 anyos, residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Dionisio, ginpa-autopsy ang bangkay kay nakita sa liog sini nga may pilas sang pagbuno nga ginalantaw nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Sa karon padayon pang investigasyon sa mga kapulisan agud matumod ang motibo sa pagpatay. Abot naman sa crime scene, ma'am, ang iya nga pangkay, ma'am, sa nasulod sa nasiot nga bahin, ma'am, sang kampo. Sa iya liog, ma'am, sa portion sa iya nga liog, may pilas sa tugas ang pagkabuno, ma'am, according sa autopsy report ni Dr. Estanda, ma'am. Sa kagabi, ma'am, ipaidalom ko sa ma'am sa autopsy examination sa aton City Health Officer, si Dr. Estanda. Sa result sa iya examination, ma'am, iya nga pilas, ma'am, tugas sa pagbuno, ma'am, o constabule, no? Ang kabayan sa pagpayag ni Police Corporal Joe Marie Dionisio, investigador sa Himamaylan City Police Station. Samtang patay naman ang isa ka lalaki matapos gintiro. Samtang nagalakat sa talamnan sa sitio Mantuhod, Barangay Kabakungan, La Castellanan, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima nga si Mario Landisay, 53 anyos residente sa nasambit nga lugar. Nakaangkon sa mga pilas sa nagkalain-lain nga parte sa iyang alawas ang intunaan sa iyang kamatayon. Samtang ang apat ka mga suspetsado ang nakasuksok naman sang bonnet. Na-recover sa crime scene ang tatlo ka fire cartridges sang kalibre 45 nga pistola. Sa karon padayon ang investigasyon sa mga kapulisan sa motibo sang pagpatay sa biktima. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Bantayan sa pagpanumbalik sang Bombo News and Views Morning Edition, mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita national, international, kagiban pa diri sa gihapon sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Kinahanglan mo ba lang nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 23 minutos nang nakaligad sa taknang na saga. Parang ko mga nagapamati na agatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Sige hapon, kaupod ninyo. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo, Mary, Divine Grace, Moreno, Cuello, sa dugang pa nga mga balita. Gipasalamatan ni Mary Sco Moreno Dumagoso ang mga residente sa Manila City bagod sa pagpakigbayan sa relief drive sa local city government pagi sa personal nga pag-donate sa ila Noche Buena food packages nga ginpanghatag sa ila sang damlag lang. Gintuad ni Moreno matapos na nagtag ang city government of Manila sang Noche Buena boxes nga nagadod sa 3 kilos ang rice, 5 cans ang corned beef, ingredients para sa spaghetti kag fruit salad. Ginbalik kini sa mga pobreo agud ipadala nga sa mga biktima sang bagyo sa Leyte, Surigao, Cebu kag Bohol. Sang weekend si Moreno ang nagpadulong man sa Urdaneta, Pangasinan kung saan naghatag man ang mga businessmen kay iban pa ang grupo sang Kapin 250,000 pesos para sa relief efforts sang Manila City Government. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos lang nakaligad sa takna nga nasaysaga karon sa mga detalye na sa mga nagapangunang nga balita national. Nagmando si Presidente Rodrigo Duterte sang pag-release sang pondo nagikan sa Office of the President agod nga mabuligan ang mga komunidad nga apektado sang Typhoon Odetta suno kay Duterte. Ang promesa sini antes ang Biyernes ang kwarta mahimo nga ma-download. Gipagman sa Presidente ang kwartang hindi contingent o kon calamity fund ang pondong nakuha sa opisina sini. Una na gipayag ni Duterte nga gidistorya man sinis ang Department of Budget and Management ang sa available nga kwarta para sa calamity-stricken areas kag nagpanindugan nga ang pondo ang nangin depleted bangod sa COVID-19 na pandemic. Ginpasiguro man sinis sa publiko nga ang gobyerno ang ginahimo ang kutob sa masarangan agud nga mahatagan sang pagtamo ng kinahanglanon sang mga tawo nga apektado sang bagyo. Sa isa ka daw ginbisitahan ni Duterte mga probinsya nga ginlaslasahan sang bagyo Odetta agod nga makita ang kondisyon sa mga tawo kag ang kabugusan nga sitwasyon sang lugar lakip na diri sa probinsya sang Negros Occidental. Basta this week, madawat ninyo, mga naalang ko'y ginahuat nga kanang report sa damages na kinahanglan man gud na because dili ko makapirma og state of calamity o wala ng report kana ni Jose Calad. So that is why I said I hurried him to do the work within 48 hours. I must have the report. Today is Tuesday, Wednesday, Thursday. Friday, lahat maano na. Maabot na sa inyo kay gipirmahan ako ang pagproseso sa kwarta basta kwarta na ang mga taga-gobyerno hadlok og kaso kay naay mo kuan sa imo kasuhan ka pero kanimang god ang ginabasihan ni Jose Calad mo to'y pinaka-operative act for me to sign the proclamation. Apil na po nga rin mga price control, musulod na tanang mga control sa gobyerno. Unya, makadali-dali dahil tao tabang ninyo. So, what lang ang mga local officials, naan lang yun, naan ang kwarta pero ang papilis na lang si Yusek Halad ang giingnan ako he has 48 hours to do it. Kaya di man yun nato na we cannot have a true and accurate count of the damages. Ang kabahin sang mensahe ni Presidente Rodrigo Duterte. Kabugusan niya 156 ka mga tawo na report ng mga nagkalamatay. 37 ang mga missing kag 275 ang mga nagkasamaran bangod sa pagwaswas sang Typhoon Odette suno sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa pinakauli sini nga update ginpahayag sang NDRRMC nga siyam lamang ka mga nagtaliwan ang na-validate
nan kalakip ang duha nga nagikan sa Guimaras ug Bohol, kag isa sa Iloilo, Negros Occidental, Bukidnon, Misamis Occidental hay Misamis Oriental. Ginpahayag ni NDRRMC spokesperson Mark Timbal nga naga-coordinate sila sa Philippine National Police agud ma-verify ang tali sang organisasyon ang 375 nga mga nagkalamatay. Suno kay Timbal nga ang PNP tali ang ginalakipan sang verbal items kag multiple entries sang single cases. Ginpahayag man sini nga tuman nga naapektuhan sang bagyo ang Mimaropa, Central Visayas, Eastern Visayas, Western Visayas, Northern Mindanao, Caraga kag pila ka bahin sang Bangsamoro. Suno kay Timbal nga ang pagkaon, tubig, mga galamiton nga materyales para sa shelter repair kag hygiene kits ang priority assistance ang ginahatag sa mga biktima. As of the latest report, Mr. Mayor, we now have 156 dead, 37 missing, and 275 injured caused by typhoon death. And shown are the other effects. Initial report of damaged houses, 6,000 plus. 24 damaged infrastructure, initial pa rin yan, costing 225 million. Damage to agriculture, initial report is about 6,893 hectares of crops, and as well as related damages to agriculture as shown, totaling about 162 million. Affected families, 304,000. And or more than 1 million of individuals. And displaced, 481,000 individuals. Next slide, please. This is the breakdown of our casualties. The most number of dead came from Bohol, followed by Cebu and Negros Oriental. Missing 37 and injured 275. The most common circumstances of deaths are drowning by flood, incidents at sea, being hit by fallen tree, and as well as due to flying debris and collapsed structure. And there were also deaths due to landslide. Ang kabahin sa pagpahayag ni NDRRMC Executive Director Ricardo Halad. 31 minutos ang nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga sa dugang pang balita nasyonal. Magapabilin nga wala sang kuryente sa adlaw sang Pasko ang Bohol, Siargao, Surigao del Norte kag Dinagat Islands. Samtang ginmanduan naman ng Department of Energy kay balik ang kuryente sa mga lugar nga apektado ni Bagyong Odette. Ginpahayag ni Department of Energy o DOE spokesperson Felix William Wimpi Fuentebella sa virtual briefing nga mangin challenging ang balik sang kuryente sa apat ka mga lugar tubtob sa katapusan sang tuig. Sino sa mga opisyalis nga natrasar ang ginapatigay nga restoration pagod sa kabudlayan sa transportasyon kag mga nagabalabag sa mga dalanon bangod ang mga alagyan ng apektado man sang bagyo. Santo sa pinakaling available nga data nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines nga 19 sa 95 ka linya. Ang natala nang ibalik sa Visayas System Operations samtang 76 naman ang nagasiga na. Ang mga lugar na nga natala nang ibalik ang kuryente ang ginarkipan sang Leyte, Cebu, Bohol, Negros, Surigao del Norte kag Surigao del Sur. Ginpahigban sang ahensya nga nag-augment na sila sang ilang nga mga workforce pagi sa pag-deploy sa kabugusan nga 92 ka mga line gangs o concept 736 ka mga personnel nga wala nagaungtad sa pagtrabaho kung maayo ang kaginatugot sang panahon. Nagwa ang Bagyong Odette sa Philippine Area of Responsibility sang Sabado sang hapon matapos nga magtugas sang total devastation sa mga lugar nga ginagyan sini. Madugayan pa ang pagbalik sang supply sang kuryente sa dako nga portion sang Cebu bangod sa tuman nga kahalitan sa distribution facility sa tion nga pagwaswas sang Bagyong Odette sunod sa Visayas Electric Cooperative o Conveco. Sunod sa kumpanya alas 7 ang tak na kagabi na energize na nila sa 2,383 sang 474,182 nga apektado nga mga customer kag na-restore ang 64 o kon 11.76% sang 544 nga power line segment sa sulod sang ilang nga franchise area. Ang power utility company nagaserbe sa syudad sang Cebu, Mandawi, Talisay kag Naga kasubong man sa banwa sang Liluan
konsolasyon Ming Lanilla kag San Fernando. Sa tinalikdan nga Biyernes, ginanunsyar sang Veco nga ang power supply sang 95% sang ilang franchise area ang na-interrupt bangod sa mabaskog nga hangin. Santo sa pahayag sang Veco, ang ilang mga lineman nagikan sa Visayas Electric, kaupod ang mga engineers kag crews nagikan sa pila ka mga distribution utility sa bilog nga pungsod ang nagatrabaho 24 oras agud nga malimpyuhan ang linya kag mabalik ang kuryente sa labing madali nga panahon. Nagalibot na ang World Health Organization o WHO kaupod ang iban pa nga mga international humanitarian organization sa mga lugar nga ginwaswasan sang bagyong Odette. Sa ilang Twitter account gipahayag sang WHO nga ginabisita sang ilang nga emergency response team ang nagkalainan nga probinsya sa Visayas kag Mindanao agud nga may baluan kung ano mga priority needs sa mga biktima sang bagyo. Kalakip na din ang mga labi nga ginakinahanglan sa mga apektado nga mga residente. Ang mga pagkaon, mainom nga tubig, temporaryo nga maistaran, gatong, hygiene kits, medical supplies kag protective services. Gipakigbahin man sa WHO nga mas madamo ang mga lugar sa gihapon ang wala sang kuryente. Guba ang linya sa komunikasyon kag wala sang access sa tubig nga ilimnon. Sa Surigao del Norte, gipayag sang WHO ang Provincial Sanitary Office dito ang nagapatigan sang orientation sa mga munisipalidad angot sa water disinfection, sanitation kag hygiene. Ilabi na sa mga evacuation areas sa ilang datos yara sa 1.8 million yung mga taong apektado sa pagwaswas sang bagyong Odette nagikan sa Rion 5, 6, 7, 10, 11, 4B kag Caraga. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos ang nakaligad sa takna kada 6 sa aga. Samtang nagpanawagan si Presidential Candidate Vice President Leni Robredo nga ipahigad ang tanan nga hindi pagintindihanay sa baylo, magbuligay na lang ang tanan. Agod nga mabuligan ang ninibo ka mga pumuluyo nga napektuhan sang Bagyo Odette. Nagapila si Robredo sang call of action nga ipakita sa madamo nga mga tao nga nagakinahanglan nga mapalaro ang mga wala na halitan gani kuntani ibubo sa mga survivors ang pagpalangga. Sunod ri, mas maayo gid nga ipakita ang paghugpong bilang mga Pilipino bangod hindi panahon agod nga magbasulay o kon magsuktanay kung sino ang may sala. Sa kangay sini nga tiniwon sa Vice Presidente, nagakadapat gid nga maguyatay agod nga mabuligan ang mga nagakinahanglan. Pinaman kadlaw nga naglibot si VP Leni sa mga probinsya nga ginhalitan sang Bagyo Odette kangay sang Siargao, Dinagat Islands, Surigao City, Surigao del Norte, Bohol, Cebu City, Iloilo City kag Negros kon Iloilo kag Negros Island. Natala naman ini nga magbisita sa Palawan agud personal nga malantaw kag mabatian ang nangin eksperyensya sa mga pumuluyo sa paglabay sang bagyo. Ang Vice Presidente ang nagdala sang bugas, tubig, dilata kag mga biskwit. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos ang nakaligad sa takna kada 6 sa aga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya Christmas message. Mga pinalangga nga tagpalamati, tumalanaw sang Bombo Radio ang Star FM Bacolod, tungod kay ang Dios nagpakataho ka nagpuyo upod sa aton, kita nahimo nga panimalay sang Dios, magululutod kay Kristo. Gani ang panghangkat sa aton nga magkabuhi kita bilang matudtuod nga magululutod. Sa panahon sang pandemya, kapigaduhon, kag subong man sang mga kalamidad katulad sang bagyo, ginahangkat kita nga ipanaksi ang aton pagka magululutod. Updanay sa aga. Sa kita sa mga detalye na sa mga nagapangunang balita international sa Estados Unidos. Nagbakal ang US government sang 5 kagatos ka milyon nga rapid test kits bangod sa padayon nga pagsaka sang kaso sang Omicron coronavirus. Mga libre naman ang nasambit nga test kits agud giliyon nga matumod kung sino ang nagpositibo sa COVID-19. Sunod naman sa isa ka mataas nga opisyal sang White House nga mayara sang mas madamo nga bakuna kag suporta ang gobyerno sa mga balay bulungan apang wala sang matabo nga mga lockdown. Nauna na gindeklara sang US nga dominant strain na ang Omicron sa US bangod sa kadamaan sang kaso sang COVID-19 nga nalista na ang bagod sa Omicron. Bisan mayara sang 73% sa mga pumuluyang sa Estados Unidos ang natublukan sang bakuna batok sa COVID-19, ang ginakahangawan sang White House sa mga madamo sa gihapon ang wala na bakunahan.
Kag sa ato na katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Malta. Ginakabig gid nga festive season ang Pasko sa Malta, Europe. Bangod isa ini ka Kristiyano nga pungsod. Sa interview sa Bombo Radio ka international correspondent Lizel Diamante Sheton, direkta sa Malta, nagaselebrar gid ang mga pumuluyo sa Malta sang Pasko bangod kalabanan sa rehiyon didto ang Katoliko. Sunod siya holiday nga napreparahan gid sang tanan kay may mga Christmas party sila nga ginapatigayon. Sunod kay Sheton, may trabaho pa ang mga ini sa Disyembre 24 apang pagkagabi amo pagselebrar nila sa Noche Buena kag Buena Noche. Sunod diri antes pa man ang Pasko. Puno na sa mga dekorasyon ang mga puluyan kag dalagko kag matag-as ang mga Christmas trees sa Malta. Mayara man sang Fairyland sa Valletta, capital city sa Malta kung sa diin may mga Ferris wheel, carousel kag rides para sa mga kabataan. Mayara man sang ginapatigayon nga misa kag may countdown man sila sa Christmas Eve. Sunod kay Seyton, masami nga nagahalin sa ilang mga puluyan ng mga kabataan kunyara nasa insakto nga edad apang kon Pasko nagakadto ini sa balay sang ilang mga ginikanan, nagatipon, nagapanyapon kag nagapauli. Kilala naman ang pagkaon ang lechon sa Malta. Mayara man sila sang pudina akon puding apang ang main dish gid nila amo ang kuneho. Sunod sa iya ginaluto ginabutang sang tomato sauce kag ginabutang ini sa oven. Yung Malta is a really Christian siya. Nag-celebrate din kami sa mga Christmas diri. Napaka-festive season during Christmas holiday. Parang sa Pilipinas lang, pinaghahandaan din. Mag-start na ng December, yung sa lahat ng mga streets, lahat ng mga cities, ay makikita mo puno na ng mga Christmas decor. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Lizel Diamante Sheton. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, nagpanawagan si Senate President Vicente Soto III sa Malacanang nga magdeklarar sang price free sa mga basic necessities sa mga lugar nga naigos ng Typhoon Odette sang tinalikdan nga semana. Sunod sa iya sa tion sang krisis, wala nagakadula ang mga abusado nga mga negosyante nga naghihimo pa nga mapataas ang presyo sang basic commodities kaangay sang bugas kag potable water sa piyak sang kabudlayan nga ginaangkon sa mga pamilya nga apektado sang maskin ano nga kalamidad. Sunod diri dapat unahan na sang gobyerno mga tawo pagi sa pag-impose ang price free sa mga lugar nga nahalita ni Typhoon Odette. Sa latest nga data sa National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC, kabugusan nga 156 ka mga persona ang na-report nga patay, 37 ang missing kag 275 ang napilasan bungod sa pag-igo ni Typhoon Odette. Sunod sa NDRRMC, si Odette ang makabig nga pinakamakusog nga bagyo nga nag-igo sa pungsod sini nga semana. Ang mga lugar nga naapektuhan ang ginalakipan sang Mimaropa, Central Visayas, Eastern Visayas, Western Visayas, Northern Mindanao, Caraga kag pila ka bahin sang Bangsamoro. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 49 pesos and 95 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 40 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 36 pesos and 55 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal may baylo nga 13 pesos and 30 centavos. Samtang ang euro naman may baylo nga 56 pesos and 34 centavos. Samtang sa average naman nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor 55 pesos to 59 pesos and 24 centavos. Ang premium ang nagabalor 57 pesos to 60 pesos and 24 centavos. Samtang ang diesel nagabalor sa 43 pesos to 48 pesos and 65 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, magapadulong sa 2022 Beijing Winter Olympics si Filipino skier Asa Miller. Ginanunsyar ni Miller ang iyang qualification sa Winter Games sa isa ka Instagram post sang Martes. Sa post ni Miller, ginpayag sini nga tuman siya ka-excited nga i-anunsyar nga maga-entra ini sa Olympics sa ikaduha nga kahigayunan sa Beijing 2022. Ginpasalamatan naman sini ang tanan nga nagbulig sa iya nga skiing journey. Sunod kay Miller, magakumpit ini sa slalom kag giant slalom event para sa skiing. Ang skier ang nagaisahanon nga delegate sang Pilipinas sa 2018 Pyeongchang Winter Games kung sa din nagtapos ini nga ika-70 sa giant slalom event. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 42 minutos sa nakaligid sa tak ng sa isaga kagkaroon sa ato naman yung showbiz news. Sa adlaw sang Pasko,
Kinapanumdum gihapon ni John Lloyd Cruz ang iban nga tawo. Sa isa ka interview, nagalaw mga award-winning actor ang iya palabuton kag bagong show ang comeback sini sa telebisyon ang makahatag sang positibong espiritu sa holiday season. Sa ginpamangko tinikon paano mabalik ang kalipay sa holiday, gipayag sining ako na naman ang ila mahatag masarangan nila ini kag natural lang nga mapalabuti sa iban. Si Lucia, sa sining pamaagi nagalaom siya nga makabulig nga mahatagan sa positibong espiritu ang Pasko. Magduwasan nagaserbe ni bilang central character sa isa ka mekaniko nga sarang nga makayo ang tanan. Nagaserbe man si John Lloyd bilang producer sang isa ka show. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, ang apple cider vinegar ang isa ka sikat nga home remedy kag masamay nga ginagamit sang kadamaan sa pagluto o kon bilang bulong. Apang nakahibalo balak kamo mga kabombo nga makapatay man ini sang bakterya. Ang langaw makabulig sa pagpatay sang pathogens, lakip na ang bakterya. Sang una ginagamit ini sa pagtinlo o kon ang langgaw ang makabulig sa pagpatay sang pathogens, lakip na ang bakterya. Sang una ginagamit ini sa pagtinlo, pagdisinfect kay paghukas ang nail fungus, kuto, warts ug ear infection. Sunod sa history, si Hippocrates nga amay sang modern medicine ang nagamit sang langgaw agud tinluan ang iyang pilas 2,000 kon 2,000 katuig na ang nakaligad. Ginagamit man ini bilang food preservatives bangod sunod sa pagtuon. Naga-inhibit ini isang bakterya kaangay sang E. coli nagikan sa panos nga pagkaon. Pila man ka mga anecdotal reports ang nagapakita nga ang diluted apple cider vinegar ang makabulig sa paghukas sang acne kon ibutang sa panit. Apang karon wala pa sa makusog nga research na nagapamatuod sini. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa tak na nga sa isaga. Kagaron sa ato na nga balitang espesyal. Igabaligya sa auction bilang NFT o kon non-fungible token ang labing una nga text message sa bilog nga kalibutan nga ginpadala sang Desyembre 3, 1992. Ang pag-greet sang Merry Christmas! So kay Maximilian Agutes, ang Head of Development sa Agutes Auction House, ginadubalian sa France ang pagbaligya sang intangible goods kani pamaagi sang NFT. Gibaligya sa auction ang unang text message na ginpadala sa kalibutan. So kay Maximilian sa France, ginadubalian ang pagbaligya sang mga intangible goods. Gani ginatagan nila sang tangible form ang labing unang text message gamit ang digital frame nga nag-display sang code protocol kay ginagamit agud mag-send sang labing una nga text message. Isa ka engineer na padala sang nasamit nga greeting sang Merry Christmas sa manager sang Vodafone nga sa United Kingdom. Suno kay Maximilian, si Neil Paporth, engineer sa team ang napugko sa ilikod sang iya computer sa Desyembre 3, 1992 kay nagpadala sa mensahe sa isa ka Vodafone manager sa United Kingdom. Sila ang yara sa tunga sang isa ka end of year event. Gani gipadala nila ini sang mensahe nga Merry Christmas. Gipadala sang Agutes Auction House ang online sale sa Desyembre 21. Ang kwarta nga balikom diri ang magakadto sa UNHCR sa UN Refugee Agency. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 46 minutos na ang nakaligad sa takna nga lasis sa aga. Kag sa ato naman nga weather update. Ang Intertropical Convergence Zone o kung ITCZ ang nag-aapekto sa Southern Mindanao. Ang Davao Region maka-eksperyensya sa bagaluman ng kahawan nga may laptalap nga pagulan kag pagpangilat kag pagpanaguob dala sang ITCZ. Posible man nga magluntad ang landslide kag flash floods sa sining mga lugar sa tiyon nga magtayuyo ng pagtupas sa madamol nga pagulan. Ang Metro Manila kadamli nga bahin sang pungso na maka-eksperyensya sa kasarangan tubtub magaluman ng kahawan nga may laptalap nga pagtupas ang ulan nga may pagkilat kag pagpanaguob dala sang ITCZ kag lokal nga o kung local thunderstorms. Posible man sa pag-asa ang pagluntad o kung nga magluntad ang pagbaha kag landslide sa tiyon nga magdamol ang pag-ulan. Ang adlaw na butlak alas 6:17 kay na sumungid lamang nga aga kag magatunod alas 5:33 karon sa kahaponanon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subungan daw sa Miyerkules, Desyembre 22, 2021. Kag sa ito naman nga Christmas countdown. 3 days to go before Christmas. Advance Merry Christmas!
mga kabombo. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kagami ang inyo nangintag balita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kagbombo, Mary, Divine Grace, Moreno Cuello. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Kag sa talaga Bombo News Analysis sa sa isa ka maukod gatag balamati sa Bombo Radyo Bacolod. Inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones kag ini ang may tigulo kahalitan. Dako nga kalitan sang bagyong udit ang gintuga. Nagatag sang bilog nga negro sang dako nga problema. Makalanguyos nga itabo nga daw hindi mapatihan. Kasapatan nagkalalumos, nagkalaguba ang mga puloy-an. Makalanusbo ini nga itabo nga wala gid naton ginapangayo. Masubo ini sa aton nga Paskwa kay wala pa gani marisolbar ang problema sa pandemya. Ginduga nga naman ang aton palasanon kay gaguniya. Bisan na mo ining aton nadangatan, hindi kita magdula sang paglaom nga kita ang mabuligan. Mga pagtilaw nga dapat malampuasan kay may kaluoy ang Dios nga nagtuga sang tanan. Ang ini pangunahuna pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Yari na